Mayor Jerry Treñas nagpasalamat kay former Franklin Drilon sa restoration sang Haro Belfry. Kag dugang nga protected bike lanes ginpasiguro ni Mayor Jerry Treñas kasunod sang pagdaog sa iBike program sa Galing Pook Awards. Ginapabugal gid ni Mayor Jerry Treñas ang matahom nga pag-restore sang Haro Belfry sa atubang lang sang Haro Metropolitan Church. Suno sa alkalde, ang restoration project ang mapabugal gid sang tagsa ka Ilonggo bangod nagapakita ini sang aton kultura kag tradisyon. All these projects have instilled a sense of pride sa mga Ilonggos. No? Ang Belfry. Ano ang Belfry? Ang aton nga pride sa very rich cultural history and heritage naton nga kadugay-dugay na 1700s pa na ang Belfry. It was restored I think in the 70s or early 80s, pero subong gid taon na gid part of the beautiful Haro Plaza. Masobra sa 70 ka tuig na pabayan ng Belfry, kagkaron nagatindog ini nga may bugal, ilabi na sa tion sang kagabihon. Dako gid ang pagpasalamat sa mga Ilonggo kay Senator Franklin Drilon bungod sang pagbulig pondo sa proyekto. Napasalamat gid ko sina sa kay Senator Drilon. Siya ang nangita gid paagi nga fondohan ina. Kag para sa dason nga tuig ina preparahan man naton, hopefully dayon mafondohan man ang National Historical Commission para i-restore ang Molo Convento, ang tapos i-implement ang ceiling paintings sa Molo Church, no? Kasunod sang turnover sang Haro Belfry, sunod nga inagurahan ang Haro Plaza nga ginpaidaluman sa restoration. Ang ini nga proyekto ang sa idalom sang Wheels Project ni Mayor Jerry Treñas nga nagahatag sang importansya sa mga heritage sites nga makita sa syudad sang Iloilo. Michelangelo Zarate para sa Level Up Patrol. Dugang pa nga protected bike lanes ang planong himuon sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo, partikular sa Circumferential Road. Suno kay Mayor Jerry Treñas, hindi lamang sa syudad ipahamtang ang mga protected bike lanes, kundi pati man sa mga kaiping nga banwa. Nahibaluan, nanging Galing Pook awardee subong nga tuig ang syudad sang Iloilo bungod sang iBike program nga nagatibong sang bike culture sa mga pumuluyo. Ano ang aton future plans? Ang Circumferential Road ginaobra na subong, no? Ginaagyan ko na da permi kada semana nakita ko nga sige obrada. Those are again protected bike lanes, no? Kay ang bilog na nga Circumferential Road both sa aton sa city kag sa Pabia side kag Uton ginaobra na to, no? So, madugang pa na ang aton protected bike lane. Suno sa alkalde na pamangkot sa tion sang Galing Pook validation kung paano makabulig ang iBike program sa iban pang nga lugar, karon nga madinalagon ini nga ginaubra sa Iloilo City. Para kay Mayor Treñas, ang kaiping nga mga banwa nga matamat naman nga nagasunod sa Iloilo City. Isa ka pamangkot sapon sa Galing Pook. Paano kita maka-replicate? It's being replicated now because even in the Circumferential Road, hindi lang subong sa city kundi pagwa na. And ang beauty siguro sa Iloilo which even the aid agencies are very happy when they help Iloilo. They're not only helping Iloilo because Iloilo is the chairman of the Mediency. Amo na bisan sa DOST kundi ginatulod nila nga Iloilo to be a smart city. We're not only holding on to that, no? We're making sure that all the other municipalities and the province of Guimaras will be able to benefit. Magluwas sa Galing Pook, Gold Award man ang nakuha sang Iloilo City sa Bike Lane Awards ng DILG sa nagligad lang nga Domingo. Michelangelo Zarate para sa Level Up Patrol.